Naglambot na sa masobra 500. Bacolod kag Iloilo City Mayor ginlift ang border restrictions sa kada LGUs. Sa balita nasyonal, gobyerno gina-require ang mga pampublikong ospital nga dugangan ang ilang bed capacity para sa COVID-19 patients. Mga persona nga wala nagasuksok sa face mask, posible mapriso sa nga napulo tub-tub 30 kaadlaw. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Webes, Hulyo 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ner. Go. Good morning, Action Boys! Sa tanan naton nga tagpalamati, no? Subong adlaw naman Webes, Hulyo 23. Kada, sigla Action Boy, no? Sang July. Ito kapon July 1, subong July 23 naman. Balo ka daw kadali, isla mga gusto mo. Gatika na si Jose Marichan, wala. Kadali, isla mga gusto, kaya parang matapos na yung Agosto, bla. Kabay pa Action Boy, no? Kahit kag ginano man sang tanana, pangabay nga team ano na ang COVID-19 nga mga vaccines bala Action Boy. Gani. Kay damo nagambal nga ti by October kuno hopefully ara na ang aton nga vaccine nga ginahulat. Vaccine daw basi lambutan pa na sa tuig ya. Amo man ang hambal sang WHO na Action Boy. Kami sa WHO ya kapati. Ay kamo sa naman. Do mga pareho kamo bala tsura Action Boy sa mga officials sang ano. Sang WHO. Oo, tod na mga color pagit sa panit blanan. Ay na. Good morning kay Jocelyn Arisivita Olak. Good morning Connection Radio. Kay Cecilia Oleo, good morning. Corazon Villases Gayo, good morning Action Radio. Happy Thursday and keep safe everyone. Agustin Torres, good morning mga ka-action. God bless you all. Kuno kag Renan Pangoyangong. Payong-mayong. Good morning Action Boy and Eden watching live. God bless. Gemma Pauntalan, good morning Action Radio Bacolod. Watching from BGC Taguig, Manila. Kamusta ka mo dira, ma'am? Kumusta ang kwanda ang ano ganito? Ano kanina nang kwan nang do ya sa Italy bala ano kanina? Venice. Venice? Ang sa lipat ko. Di na sa BGC man Oo. Basta ang Venice na, the Venice. Canal. Hindi ba lang may muna to siya. True. MJ Ruby Salazar, good morning. Okay, hindi to tuupod paglakat to. Hindi. Wala pa ko to. MJ Ruby Salazar, good morning. Action Radio, Sir Boy. Dred Salvacion Trabasas, good morning. Action Radio, watching from KSA. Kingdom of Saudi Arabia. True. Kaalam, ibla si Action Boy. Amik Garciniago, good morning. Team Boy din. Kung mo grabe, may ara na tasang ano Kaya may Team Boy Dorman. Team Boy Dor. Kita doka tumboy. Team Boy Den. Namin siya mag-imo-imo si Amik mo. Bongga. Rafi Jan, Tomakin Kasag Pidoy. Good morning, Action Radio. Watching from Pampanga. Hello. Rosalie Elizalde, good morning. Kanami, isang aritos ni Action Eden. Nakita mo ito ba, Dama? Ay, pag-ukulan din paraan nga. Diba? Bongga. Tapos Action Si Boy. Corazon Villases Gayo na laktawan mo, wala man? Wala na, great ka siya. Coffee tayo. Coffee tayo. Ay, kalain. Amo na siya dapat. Sige, Action Boy, sino pa dira? Hindi ka na dami-dampe? Kaya na nakaivalan siya, Kenneth. Si Rafi Jan Pidoy. Good morning, Action Radio, watching from Pampanga. Hello. Rosalie Elizalde, parintigro ni Busing tayo, no? Kanami isang aritos ni Action. Okay. Siya yung nagdaya mo kanami. Good morning, Action Boy, and guwapa si Dorel. Si Eden siya. Si Eden, kung talawin mo lang. Hindi lang pagpanawagan, pwede. Si Eden siya, no? Jessa Helia Duga, watching from Barangay Banago. Good morning sa mga taga Barangay Banago. Good morning mga ka-action. Happy Thursday. Halin kay Novelin Laison de la Cruz.
Amon isla mga De La Cruz ni amon isla kundi daw si Quanto Blas si Congressman Marcoleta bla ka dumdum kasi ya nga daw ang mga cross kuno ipadula ya sa mga ospital bla. Correct. Temo ni sa tiba si mga De La Cruz himuan niya pag ini kay may cross mo. Amo na? Hindi gusto si Congressman Marcoleta sang cross mo. Good morning, Galeaction Boys, sa mga personal balas ng LTO, dara sa Robinson, Sambalya. Good morning, Miss Eden. Monitor lang ko dire while nagapangapi. Nice earrings. Ara na sila. Thank you, sir. Ara na Kasi sila. ila balay dana. Mm. Iba-monitor siya, Action Boy. Kasi yan ang mga kaupdanan. Sino ka nakilala mo? Si Inday Magalona. Oo, di ginambalya, gani nga nakilalagi kami ng Action Boy. Pagkanta ko. Okay, sige. Sure. Sige, standby na kita ha, sa atong mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Naglambot na sa 519 ang recovery sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 13 kapanibago nga nakarecover sa masakit. Sa datos ni paggawa sang Department of Health Western Visayas, nadugangan sang 47 ang panibago nga kaso sang COVID-19 kag may isa ka transient locally stranded individual nga taga siyudad sang Makati ang kalakip sa nagpositibo. Sa kabilugan, 857 ang kumpirmado nga kaso sa Western Visayas, nga may 322 ka aktibo kag 16 ang napatay. 1,176 ang laboratory results ng pagwa, 48 ang bago nga positibo kag 5 ang repeat test, samtang 1,123 ang negatibo kag wala naman sang repeat test. Nagsaka naman sa 307 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental matapos nadugangan sa 35. Base sa ginpagawa nga case bulletin sa Department of Health Western Visayas, ang 35 ginalakipan sa 33 ka locally stranded individuals kag duha ka non-OFW o kon LSI. Ginasaad man sa record nga may 6 ka bulan nga bata nga babae ang kalakip sa mga nagpositibo. Ang mga nagpositibong ginalakipan sang 5 sa syudad sang Sagay, 3 sa syudad sang Victorias, Bago kag Banwa sang Calatrava, 2 sa Cadiz, Kabankalan, Silay, Murcia kag Moises Padilla, tig-isa naman sa Manapla, Isabela, Escalante, Kawayan, kag San Carlos. Samtang 4 ka Negrosanon nga mga LSI ang kalakip sa 13 ka recovery sang COVID-19 nga ginalakipan sang 32 anyos nga babae nga residente sang Talisay, 37 anyos nga lalaki kag 26 anyos nga lalaki taga Banwa sang Binalbagan, kag 48 anyos nga taga syudad sang Sipalay. Samtang ginlift na nanday Bacolod Mayor Evilio Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang border restrictions sa kada LGUs. Sa press statement ginpahayag ni Leonardia, iyan na istorya si Treñas, ang Regional IATF Chair, DILG Director, Regional Director Jovel Ingeniero, kag Regional Task Force Chair OCD Regional Director Jose Nunez, kag ilagin paathag ang sirkunstansya nga nagresulta sa pagsira sang border sa Iloilo para sa mataga sa Bacolod, Negros Occidental kag Negros Oriental. Sunod sa alkalde, nakasugtan nga liwat nga buksan ang borders sa duha ka LGUs. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familiaran, Chair sang Bacolod IATF, maayo ini nga balita para sa tanan kag ini ang magaresulta sa pagbalik biyahe sa mga barko. Ang ini nga development ang nagwa matapos ng klaro sang Riverside Medical Center Incorporated ang ilang statement sadto nga full capacity na ang ilang COVID-19 area. Ang border restrictions sang duha ka LGUs ang naglawig lamang sang pila ka oras.
Well, good news for all of us na medyo tayo lang purong kuan. Di mo na siya ang kuan ba? Product to siya kuan. Misleading and confusing advisories on the Riverside Medical Center na nag-create panic. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban pa nga balita lokal, bantayan naman sa Bacolod City Police Office ang magakuha sa Social Amelioration Program o konsap nga benepisyo agon mapasiguro nga ila masunod ang social distancing kag pagsuksok sa face mask. Kahapon nga adlaw, konsubong adlaw, i-release ng DSWD ang second tranche para sa mga SAP beneficiaries sa gin-schedule nga barangay sa syudad sang Bacolod. Sino kay Bacolod City PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico, may kapulisan nga i-assign sa barangay agud mapasiguro nga matawhay ang releasing sang kwota sa mga beneficiaryo. Dugang pa ni Pico, arestohon sang pulis ang wala nagasunod sa health protocol, samtang ang Mobile Patrol Group ug MPG kag Bacolod City Mobile Force Company ang magaserbe naman nga standby unit. Tatlo naman nga mga ginaligar hold-upper ang naaresto sa kapulisan malas 4 ang taknag hapon sang hapon sa dalan San Sebastian Catuslao sa Barangay 15, siyudad sa Bacolod. Ang mga nagkalalakpan ng kilala sa ilananday alias June, alias Jan, kag alias Ayet. Sunod kay Police Major Joel Sedel, ang hepe sa Police Station 1, ginpaybalo sila sang ila confidential informant nga tuyo mang hold-up sang tatlo ka mga persona sinang kahapon sang hapon, rason nga gilayon gin-monitor kag ginpadulungan sang kapulisan ang area. Dunga pa ni Sidel, nakuha kay alias June ang isa ka kalibre 38 nga revolver nga armas lutang, nga may isa ka bala kay isa ka empty shell. Nakuha naman kay alias Jan kag Ayet ang tag isa ka patalom. Naibaluan si alias Jan may kaso ng murder sadto ka na preso sa New Bilibid Prison sang napulo ka tuig, samtang si alias Ayet ang napreso naman sang 8 ka tuig sa BGMP Takuling bangod sa kaso ng homicide. Preso na karon sa custodial facility sa Police Station 1 ang tatlo, kag si alias June ang mga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591, samtang si alias Jan kag Ayet ang paglapas naman sa City Ordinance 358 o kung ang illegal possession of deadly weapons. Padayon sa karon ang investigasyon sang kapulisan sa Police Station number 6 sa ginaligar abduction sang isa ka persona kagabi sa Kabukiran, Barangay Tukuling, syudad sang Bacolod. Sino kay Police Station 6 Chief of Police Captain Elmer Bonilla, ang biktima ginkilala kay Arvin Hanayan, 33 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Dugang pa sa ila pagpangusisa sa pumuluyo sa lugar, mga alas 8:30 ang takna kagabi sa nakabati sang 3 kalupok ang isa ka saksi nga hungod wala gingalanan. Rason nga nagwa sa ila pulian kag nakita nga ginlampusan sang kawayan ng sang 3 ka persona si Hanayan kag ginaligar ginpusasan kag puwersa nga ginsakay sa salakyan nga isa ka Toyota Innova nga nagaduag puti kag gilayon man naglakat padulong sa wala may baluan nga lugar. Dugang pa nagasuksok kid lamang sang face mask ang 3 ka persona kag indi makita ang itsura bangod madulom ang lugar. May nakita man nga duha ka empty shell sang kalibre 9mm nga armas lutang sa lugar sang insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing kag good personal hygiene ang importante gid subong. So yari na, irekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Kag chemical-free ini mga ka-aksyon, very mild sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man mausar as shampoo para sa kaspa, sa may punggod, may body odor, kag iban padra nga mga skin diseases, ginarekomendar ko gid ining doctor ito pa man, ginagamit na sang aton nga mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga mga skin diseases. So, maggamit na kita sang mabakal sa Huakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man ini sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa aton mga ka-aksyon sa paglikaw naton sa mga respiratory diseases, para sa ubo, sipon, trangkaso, para hindi kita madudahan nga may COVID-19 kita, likawan naton ini nga sahi sa mga balatian. Para dira ginarekomendar naton sa inyo ang Dr.
percent ini sang himo sa mangustin, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders, wala sang impon nga iban nga herba. Kay suno sa pagtuon nga ang mangustin kung impunan mo sa iban nga herba nagakadula ang iya sini nga pagka-epektibo, may antagonistic effect ini siya. But silingon mas hindi makapayo sa aton sini nga lawas. Ang Dr. Alfred's Pure B1 para sa aton nga nerves, ang B6 para sa aton sining pabakod baga o kun lungs, kag ang B12 para sa maayong absorption sa sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. So mag Dr. Alfred's kag Dr. Alfred's sa kalitro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Gobyerno, gina-require ang mga pampublikong ospital nga dugangan ang ilang bed capacity para sa COVID-19 patients. Samtang mga persona nga wala nagasuksok sang face mask, posibleng mapreso sang napulo, tubtob, 30 kaadlaw. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ay, naban gituloy sa Alright. Alright, okay. Good morning, Action Boy. Kay di na tatumando na daw. Ako na ay Action Eden. Sure. Happy birthday sa akong classmate karon nga daw July 23 si Jean Buerom sa Siyudad Sambago. Happy birthday Jean. May you have more birthdays to come. Correct. Pero God may ko man siya makita, Action Boy, nga nag-watch Oo, sa atan. top fan ta na siya ho. True, correct. Oo. Mga classmates yung daan ga-support na sa ako. Oh, wow. Class president, kaguro sa muna ay. So bang presidente ko sa kamon alumni sa Ay, amon wow. nga Iba batch. talaga si Action Boy, Duran. Kagawad na president pa. Charot lang. Kay Wilson Dumangkas, good morning man. Sige. Beth Tumangan, dinita sa kay Kwano sa kay Michael June Season. Hello. Good morning Action Boy and Eden. Happy listening lang kay Kent Cesar Barcelona sa Cordova, Cebu. Gamonitor man ko sa Paranaque. Ginatami yata ka Cebu sa Paranaque siya. Good morning Olive Pilaro Sosa. Good morning Action Radio Bacolod. Gapapatigid habang naga-dinner. Gabi tinguro, abroad tinguro. True. Sige. Cory, ari sing kwento, suki tao, si Pasok Cory. mga suki. Bidaha. Hidlash ako na sa ako, Action Boy. Pero bilang ko malamang. Ay lang ko dibla always. Always. Valencia Kenneth, Action Guapa, Eden, gali. Ang tuod, sang liga, wala ka mga-comment kay Guapa kung wala pa kami face mask. So, punta mo gambal kay Guapa kung wala ka face mask. Ang tuod. Charot. Ang subong nga face mask kasubong kung hindi makita ang tsura mayo sa mata mo dalon. True. That's why gani nga nag-anogin ko. Nakita nyo na nga ako nga eyeshadowness. Madam Nonsky, basta eyeshadow. Eyeshadow naman gusto mo sponsor. Si Amik gali ka Siniego, rin si England. Oo. Sa England. Kamusta dirang England? Kamusta yung COVID-19 cases na sa England? Kumusta ang English na sa England? Mga, tsakto in-action boy. Puli ka na ha. Oo. Adeline Espanueva. Good morning, Bacolod. I'm watching from Escalante. Correct. Heaven. Good morning. Jagger Similiano. Good morning, Action Radio. Gapamati diri sa Macau. Ato na ulit sa Macau si Jagger. Kada mo, isa nga to, yung mga international ng mga listeners, Action Boy na. Miris Chris de la Vida. Kapita. Watching from Kabankalan. Nayan na nga pagpangapinga. Ariel Evangelista. Jory Clamor from UAE, United Arab Emirates. Angie Halandoni. Good morning, man. Olive Prado Gargaritano. Action Eden watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Bisan naka-face mask si Miss Eden, guwapa and sexy Japon. Wow, nakita niyo na ako. Mga isa man sa mga Edenatics. Feeling ko man. Nga damo gid action. Subukan ng face mask. Ito ko damo gamba nga gwapa ko da. Pandam lang ko mo. Charot. Garo din si Olive guro i-sign up tani guro sa kwan. Sa Edenatics, gusto mo man, ma'am. May registration fee galing. Nga paano ko to registration fee? Kay Miganaton Marjorie Villaflor Tipsay. Good morning, Hello, ma'am. good morning. Kay Klein Harden from Hong Kong.
Sige. Imo da ibang Jeff Chavez, Action Boy, kay Eden. Watching lang ko din sa Green Energy Solutions. Hello, good morning. Reggie Araneta, Ana Teresa Portillo Exito, Gladys Panganiban, Melchor Baroca Rumbines, mga Ay, pe kuno Action Boy. mga pe kag kumusta ra sa gapon namon sa mga manumbok to kag tuna sa iya lugar. Oo, tiga ba? Nabaan nimo? Oo, true. Evaniza Espuerta Gilang, good morning Action Radio. Hidlaw matas ang baby face ni Action Eden, bakag ang hagok kaya nga tingog. Anong hagok nga? Masiga lupok Masi Amo na. Cory Vidaha, thank you. Lupok kwan guro ba bilo tingo hindi crispy. Hagpok ni Goro. Charot lang. Nilda Guanse, hello, good morning, ma'am. Yvonne Tan, good morning, Bacolod. Watching from Salt Lake City, Utah. Hagpok gid gali ang namin niya. June Sebalius, good morning, Action Boy, kag Idol Cute Eden, grabe. Idol na cute pa. Nadula man ang kagwapo, kag kagwapa niya sang mas. Amo ginayad dapat. Oo, nadula. Pakita na mo na. Bia Jonathan, good morning. Greet ko na si Sebalius family sa Santa Teresa, Ibi Magalona. Musta makasagda? Kompleto ba? May isda, may kasag na pamati sa aton. Kay Mertz Chris Sir de la Vida. Sir Binuman bla. Sir Binuman. Kumusta da mga kasag tada? Mga alimango tada, sir. Kay Mertz Chris de la Vida, greet ko lang gali ang family de la Vida sa Kawayan, Connection Boy. Kay Hindi ka Bangkalan? Kawayan, watching from Kabangkalan, greet okay. niya ang taga Kawayan. Jean Frehil Galima, good morning Action Boy, kag Miss Eden. Miss Guapa, may guapa. Ay, Miss Guapa, Eden. Ay, nana. Kag sakay to kaya, Eden Kasuyon, good morning. Action Boy and beautiful Eden. Monitor from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Dito gali ko no siling ni Amik sa England, mga 43,000 napatay. Oo, sa COVID. Oo, ay. Halong-halong lang gid kita. Kay Pretty Mahilom, good morning. God bless watching here. Lopez Housing, Barangay Kabug. God bless, Connection Boy. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Sharon Mahilom. Until Gain Joan, good morning. Action Boy, kanami ko na sang tingog mo, hambal ni Until Gain. Arag, hambal pa lang na ha. Wala pa ko nakabati nga nagakanta. Correct. Lorna Termil, good morning, Action Boy and Action Eden. Pag-greet, gali, happy birthday sa iya ko nga friend, Radan, Canada, from Junjun Termil. Sige, karon naman ang iba na, ha? Standby na sa aton mga balita national. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gina-require na sa karon sang gobyerno ang tanan nga public hospitals gadugangan ang ilang lokasyon sa bed capacity para sa COVID-19 patients sang 50 to 70% matapos nga mas nagasaka ang kaso sang virus sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kabahin ini sa One Hospital Command Strategy sang gobyerno, agud nga ma-decongest ang mga hospital bangod sa COVID-19 pandemic. Dunga pa ni Vergere nga sang una, ang pribado kag publiko nga hospital gina-require nga mag-alokar sang 30% sa ilang bed capacity para sa COVID-19 patients. Ang requirement nga wala na comply sang tanan nga hospital bangod sa kakulang sang resources. Ginanunsyo naman Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang mga persona nga madagpan nga wala nagasuksok sang face mask
ang posible mapreso sang napulutubtob 30 kadlaw. Sunod kay anyo nagsapol ini sa mga local chief executives kag intalakay ang uniform policy sa penalidad batok sa mga nagalapas ang quarantine protocol. Dugang pa ni anyo ila ginaduso nga kun ang tawo ang wala nagasuksok sang face mask kag wala nagasunod sa social distancing ang prisuhon sang napulutubtob 30 kadlaw. Sunod kay anyo kun papanaugan sang penalidad ini ang 1,000 tubtob 5,000 pesos. Ini matapos ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa kapulisan nga dakpon kag prisuhon ang mga wala nagasuksok sa face mask sa tion sang COVID-19 pandemic. Ginpanumdum naman sang Department of Health ang publiko nga ang cloth mask pwede liwat nga magamit kung ginlabhan apang hindi dapat maggamit sang gasolina agud i-disinfect ina base man sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, mahimo nga naglahog lamang ang presidente nga ang gasolina pwede nga himuon disinfectant. Rason nga ginpanugyan sini sa publiko nga hindi ini pagseryosohon. Una diri sa televised briefing sang Hulyo 21, ginpanugyan sang presidente ang pag-usar sang alcohol, Lysol kag gasoline agud i-disinfect ang cloth mask antes gamiton. Patag ni Vergere, hindi pareho sa cloth mask nga pwede malaban. Ang surgical mask kag N95 mask la isa lamang kagamit tungod mayara ini sang filtering mechanism nga kung mabasa, madula ang epekto. Nagsaka naman sa 72,269 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sang 1,594 kakompirmado nga kaso. Sa record nga ginpagawa sa Department of Health, nagsaka man sa 23,623 ang total recoveries matapos na dugangan sang 324. Ginanunsyo man sa DOH ang anom kapanibag-o nga napatay, rason nga nagsaka na sa karon sa 1,843 ang death toll sang COVID-19 sa Pilipinas. Samtang 89 ka-duplicates ang ginkakas halin sa total case count. Ginakilala naman sa Department of Tourism ang desisyon sang 4 ka pungsod nga nag-require sa mga travelers halin sa Pilipinas nga magpadala sang resulta sa COVID-19 test. Sunod kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ginarespeto sang tourism industry ang magkatuhay nga precautionary measures, guidelines kag requirements sa naglain-lain nga pungsod agud maproteksyonan ang ilang pumuluyo kag mga nagabisita sa COVID-19. Base sa damlag lang advisory sa Manila International Airport Authority, gina-require sang Abu Dhabi, Dubai, Hong Kong kag South Korea ang mga nagabiyahe halin sa Pilipinas nga magpresentar sang certification nga clear sila sa COVID-19 antes panugutan nga magbiyahe. Sunod kay Puyat, ang kaangay nga measure naga-reflect sa pagpabakod sa isa ka pungsod sang ilang health kag sanitation border controls agud proteksyonan ang mga bisita kag ang ila pumuluyo. Kapin na 5.2 milyones ka mga pamilya nga Pinoy ang nakakesperyensya sang involuntary hunger sa tinalikdan nga 3 ka bulan. Ining pinakamataas humalin tuig 2014 base sa SWS survey. Ang survey ang ginpatigaan sang Hulyo 3 tubtob size pagi sa mobile kag computer-assisted telephone interviewing sa tion sang COVID-19 pandemic. Nagapakita nga sa 1,555 ka mga Filipino adults nga ginpamangkot, 20.9% nagsiling nga nagutom sila bangod wala sang pagkaon nga makaon kag ining mataas ikumparar sa 16.7% sang bulan sang Mayo. Pangitao naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sa mga individual nga nagabenepisyo sa pagbaligya sang unreliable test kits nga ginlaragway sini nga isa ka scam. Ginako ni Barbers nga wala niya nahangpan ang preference ng gobyerno sa rapid test nga ginagamit sa paghibalo sa mga nagpositibo sa COVID-19. Palamangkutanon man kay Barbers kung nga ang panugutan sang gobyerno ang pagbaligya sang tanan nga rapid testing kits nga hindi mataas ang percentage of efficiency kung basihan ang resulta. Sa virtual hearings ang House Committee on Trade and Industry sa itong Mayo o Hulyo 15, ginpahag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joy Concepcion ang rapid test kits nagabilis ang 450 pesos ug ginapaabot sini nga maganubo patog 300 pesos sa tion nga ang testing mas magasangkad pa. Apang base sa impormasyon nga nagwaalin sa ginbakal nga rapid test kits sa siyudad ng Quezon, ang box sa napulo ka test kits nagabalor sang 7,900 pesos. Sa katapusan nga balita national, magatukod sa task group ang Philippine National Police agod kilalahon ang mga kahimon sa ginaligar multi-million investment scams ang Kapa Community Ministry International kasunod sa pag-aresto sa ila leader kag founder sa raid sa Tago nga isla sa Surigao del Sur. Si Joel Apolinario ginaresto kaupo ng iya 19 ka bodyguard sa diin, isa sa ila ang napilasan.
Sunod kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, ang duha pa ka personal bodyguards ni Apolinario ang napatay sa pagbayluhanay lupok batok sa kapulisan sang Caraga Region nga nagserbe sang arrest warrant batok sa kapa leader para sa kaso nga syndicate estafa. Dugang pa ni Gamboa ang task group mag-investigar agod kilalahon ng iban pa nga tawo nga may kaangtanan sa kaso. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa bala nga sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agod malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Improve kag mas epektibo na mga ka-aksyon, bagon mayara inisang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Sa mga butika. Inyong ipamatikan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang ka mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,